Kapulisan sa probinsya ginmanduan sang Iloilo Police Provincial Office nga hugot nga tutukan ang posibilidad sa paglapta sang mga peke ang kwarta ilabi na nga naghilapit ang holiday season. Nakatutok John Sala. Masami nga biktima sa mga nagapangsalisi ang mga negosyante sa tiyon nga masako ang mga ini. Ini ang natabo sa Banwa sang Uton matapos nga ginbiktima ni alias Jahara ang siyam ka mga negosyante sa Uton Public Market nga ginbayaran sini sang ginaligar peke nga 500 peso bills. Nagahilapit na ang holiday season kag kalabanan sa mga establishmento ang masako. Gani ginmanduan sang IPPO ang kapulisan sa probinsya nga hugot nga ipatuman ang kampanya batok sa peke nga kwarta. Especially sa mga dalagko nga mga bills nga ginabayad sang atong sini nga mga customer. So dapat to sisaon gid ni i-check no kung inibala genuine o kung piki. Si alias Jahara ang nagtuad nga isa ini ka pangayaw kag nakalabot lang sa Banwa sang Uton bangod nag-upod ini sa iaabyan nga tumandok sang Banwa. Apang suno sa Uton MPS tub subong hindi sa gihapon nila matumod kung sino ang ginatudlo sini nga abyan. So far, sir, wala. Sir, kay kailan yung statement, sir. According sa iya kagapon, hambal yan, mamayaw po siya. Nagalain naman na yung statement. May pamamangkot sa iya, ay may hambal yan. Nakilala yan lang ko, pero wala siya kabalo kung tagatingin siya. Ginpasakaan na ang kaso nga paglapas sa Section 32 sa Republic Act 10951 o kung ang paghatag sang sala nga pahayag sa civil cases. Posible nga mapasakaan pa ini isang dugang nga kaso kung magabot na ang resulta sa examination sa ginpadala nga ginaligar peke nga kwarta sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Upo kay Hans Desierto, John Sala, Buana, Western Visayas.